Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 7:02. Ang oras ginadu to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan sang ini regular anchorman, Aksyon, Brian Morden. Ako naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa Miyerkules naton nga presentation. Diri kita sa Disyembre 9, tuig 2020 nga pagpangalagad. Action Firing Line. Liwat kita nga magadulong sa inyo sa pila ka mga nagapanguna nga mabalita kag informasyon tubtob kita sa takna nga alas 9 karon nga gabi. Action Firing Line. Ang mga Facebook users, mga YouTube viewers naton, mga followers sa Action Radio nga nagasunod hindi lamang sa on-air kundi nagalakip na sa online. Good evening, good day sa inyo din kaman nga bahin sang kalibutan kutob malabutan sa ngaton broadcast. Welcome to the show. Action Firing Line. Antes ang pila ka mapambukas naton nga mga pagpangalagad o kun informasyon karon nga gabi unahon ta nay pagchekyar sa lakat sang panahon may aras sang isa ka low pressure area. Ara siya sa area sang Katarman, Northern Samar. Sa pagatag sa aton sang komprehensibong weather update. DYEZ Action Radio sa Bacolod Weather Update. Let's have Dave Coahaw gikan sa PDMP o Provincial Disaster Management Program. Sir Dave, mayong gabi. Yes, thank you, Action Bry. Or Action Art, mayong gabi sa imo ko istanan gatag palamati sa sining estasyon. Yaring aton lakat sang panahon, Disyembre 9, tuig 2020. Mayara kita sang isa ka low pressure area o kon LPA, kag ini siya ginabana-bana mga 25 kilometers north of Katarman, Northern Samar. Ini siya may coordinates nga 12.7 degrees north and 124.6 degrees east. Samtang northeast monsoon padaan niya nag-apekto sa pinakapunta sang Northern Luzon. Ang Calabarzon, Bicol Region, Eastern Visayas kag probinsya sang Mindoro, ilakip man ang Marinduque kag Romblon, makaagom sa magal-umo na kalangitan kag ginipugapdan sang laptang pagtupa sang ulan, pagpanaguob, pagpangilat, dala sang low pressure area. Ang Batanes, ilakip man ang Babuyan Island, makaagom sa magal-umo na kalangitan kag ginipugapdan sang light rains tuga sang northeast monsoon. Ang Metro Manila, kag ibang nga bahin sa pungsod Pilipinas, makaagom naman sa kasarangan tubtob maglugal-umo na kalangitan, kag inipagupdan man sa naligwin nga pagtupa sang ulan, dala naman niya sang localized thunderstorm. Negros Occidental, ilikit na syudad sang Bacolod, maka-eksperyensya man sa kasarangan tubtob maglugal-umo na kalangitan, kag inipagupdan man sang naligwin nga pagtupa sang ulan, ilabinigid sa kapunanon o kon kagag-ihon. Kasarangan tubtob may malagi nga pagmalabados nga huyop sang hangin, nagikan sa nasilangan, tubtob namin na nasilangan ang padayon nga nag-impluensya sa kabugasan sang probinsya. Ang karagatan sang probinsya, mangin kasarangan, tubtob, mabulubalod. Dave Coahaw sang Provincial Disaster Management Program, mayong gabi. Sir Dave, bangon yes. Sining LPA, nanong epekto sining saton within this week, may maulanon kita nga tiyempo, sining gabi yes, nagtaliti ang Bacolod? In fact, may ara kita sa nga ginapaabot no, sa siling naton, may low pressure kita. Okay. Kag ini ginabantayan gid naton no, within 24 hours. Mm-hmm. So, ang epekto sini sa aton, may mga scattered rain showers kita. Labi na gid ang sa northern part or bilog na Negros, no? Kaya kung nataw naton ang aton diri nga satellite and surface data, makita naton halos bilog nga Negros, may maagyan sang galom. So,
Lualigmat kita, most especially sa mga utod naton nga sa kilid sang kasubaan, subong man sa kilid sang baybayon kag sa kilid sang kabukiran nga Okay. pag-ulaligmat gid sa mga posible nga pagtiphag, pagtaas ng tubig kag mabalod. Yes. Ang inyo office, subong, ang PDMP, nagsaylo na kung ano man, operational na subong ang office ninyo, gid? Actually, ang amon opisina, ri subong sa Panaad, sang last time to, ginkayo to mo, subong nagsaylo, kung may ambot, hindi lang ko ka-sure kung na tinir, kay bag umalang ko gani ka-duty man eh. Pero ara na kamunda, subong. Oo. So ang office ng PDMP, okay na gid iya subong ang operation niya. Oo. Ay, sige. Everyday mga tawagan. Ati, sige. Sir Dave, thank you so much. Kag mayang gabi. Action Art, kag mayang gabi si mo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Action Art ay hupon checking in diri sa Action Firing Line sa nasiling ko na. Tubtog kita saktak na alas 9 karon nga gabi. Aksyon Firing Line. Sa mga mensahe nino sa magkomento kag reaksyon, pwede gid mapadala sa available nga chatroom dira sa Facebook, amo man sa YouTube. Pwede gid kamo dira makapadala sa inyong mga mensahe god. May balawan taman ang inyong mga komento, reaksyon kag opinyon sa aton talakayan karon nga gabi. Aksyon Firing Line. Ano ba dalag ko nga mabalita nga aton tutukan ay diri sa Bacolod City ginaduso sang Emergency Operation Center AOC ang moratorium sa mga LSI humalin Disyembre 21 tubtob Enero 3 tuig 2021. Aksyon Firing Line. Anong botamalon sina kung ma-approve ang ginaduso sang EOC nga moratorium o kung suspension sang travel or arrival sa mga LSI, ang kutob sa mga LSI nga stranded gihapon sa pila ka mga lugar sa palibot sa pungsod hindi makapauli upod sa ila pamilya magselebrar sa tion sang Pasko kag bulag tuig. Aksyon Firing Line. Sa naibalawan nga una na ang pila ka mga LGU sa palibot sa probinsya nga nag-request kag gina-approve sang RIATF, gina-recommend dito sa NIATF and it was approved nga ang LSI travel temporary anay nga hold on o kung hindi anay pag-i-allow. Aksyon Firing Line. Subo-subo man ninong iban to handom kung tani nga sining tiyempo sa adlaw sang Paskwa kag sinimang nga bulag tuig makaupod na ang ila pinalaga sa kabuhi ng ila miyembro sang pamilya apang bangod sa sining gin-request sa mga LGU ti pasensya gid hindi kamo anay makaupod sa inyong pamilya kag makasugalaw makaselebrar sang Paskwa amuman ang bagong tuig. Aksyon Firing Line. Pero ang Bacolod City ti ini subject pa sa approval no kon bala hatagan green light ini sang RIATF amuman sang NIATF. Aksyon Firing Line. Samtang City Administrator M ang ginanunsyo nga wala sang napatay sa COVID-19 sa Bacolod karon nga Disyembre. Aksyon Firing Kung Line. nagapamangkot kamo party palupok, firecrackers and pyrotechnics ang pinagka-latest karon no, sa sesyon siningag nga hapon, siningad lao sang sangguniang panlunsod o gin-refer sa EOC man ang pag-akto parte sa pag-operate or baligyaanay sampalupok sa Metro Bacolod. Aksyon Firing Line. Petsa 9 nakita ati kung ikaw karon mabayad sa city government sang imo sini nga special permit nga mag-operate magbaligya sa mga firecrackers ti makabawi ka pa ni magamo ni nga tiyempo ambot menog bakal giman ang tao panganabilin sa sining Paskwa. Aksyon Firing Line. Ma-check man kita sa DILG kundi umpisa December 1 full implementation na sang road clearing operation. Bangod nga sadtong tiyempo nga napaidalom kita ang Bacolod City ara pa sa general community quarantine, hindi pa kinanglanon ng 100% ka implementation, pero starting December 1, dapat kin magsunod ang tanan ng mga LGU. Tiyang question di, kumusta nag-update subong? December 15, may ara initial reporting, ambot ano nang i-report sinis ang tagsa ka mga barangay. Aksyon Firing Line. Kag ang balita man sa provincial
sa Negros Occidental, sa provincial capital. Ang probinsya, ang gobyerno lokal sa probinsya naghambal, hindi kami makapasiguro sa nila nga mga badyaw ni bala magbalik liwat sa probinsya matapos ginpapauli, correct? Magkabalo ka na namian, gida ang mga badyaw sa batasan sa taga Negros, kag taga Bacolod, man mga maalwan. Action firing line. Tigatinguha sila magkatabok diri sa aton kapin pagid kung nagahilapit ang bulan sa Disyembre. Ang iba nagpatukod na sa ilang local community, apisar nga ti ang iban sini sa ila after nga hambalon sing ilyo magpauli ka pauli. Pero pag idog-idog pila ka bulan pagkalipas ang pila ka mga binulan, amat-amat sila balik ni. No, hindi man rekta Bacolod ang travel sing iban kapit pa gani sa Iloilo. Action firing line. Kag diri ang pagtabok sa Negros kag Bacolod City. Action firing line. Tilantawon ta. No, pero kung istrikto tayo ni sila nga bawalan, kaya kung may magsulod diri pilang nahot pa lang sa miyembro sa ila pamilya, kinahanglan pabalikon ta na. No, kapin pagid sang tiyempo nga mayara pandemic dito kita nga himo gid pag-akto ang mga LGU. Pero sang una to do ginatolerate man lang no? Kaya sa itong way pandemic, bala, ginambalan si man, di lang ka magatag na sa mga badyaw nga nagapangayo-kayo da. No, importante, hindi naton sila pagsuportahan. Galing ti may batasan, kita mo, nga kung sinong nagakinanglan, nangin maalwan kita. Action firing line. Sa piyak nga bahin, mayara man karon update sa Bacolod City Hall, dugang ma-report yung aksyon Dale Salazar, mayara singin patigayon, nga press conference no less than Mayor Evilio Bing na dia diri sa Bacolod di baloon ta karon ang latest update sa ni. Action firing line. Kung ano ang pila ka mas signifikante pagin nga ginistoryahan kag ginpresentar ni Mayor Evilio Bing Leonadia. Action firing line. Pero kuan ay lisuan, kuan ay very quickly aring balita iya sa Inquirer. Nakita ko sa Inquirer, kibot ko sang balita balaning isa ka Israeli, no, isa ka taga-Israel, nga ti hindi manlawg-lahog ang iya sining record. No, kay ti chief siya mo, sang former Israeli space chief. Tibot ang malun astronaut man ay ka-intindi kon parti sa space ang pagambalan, no, parti sa universo, study man ni sila. Pero kabalo ka, ang ining former head sang Israeli Space Agency, nag-claim siya, ginpalayag ya aksonan, kibot ko nga may ara gidman sang extra trials exist o kung ining mga ginatawag ba lang nga Galactic Federation, in short, ang ginahambalya diri nga may ara alien. Grabe, no? Tanawa bala sa sa may Inquirer, ang balita, ginplastar ya, siling ya dugay na ni mga alien. Ang edad sang sining former head sang Israeli Space Agency, amo si Dr. Haim Ishid, 87 years old, from 1981 to 2010, nga nangin chief ini siya. Kag ang iya sining nga mga record, ang iya sining nga performance, ang mga award nga nabaton niya hindi hamak. Nagambal pa siya aksunan, silingya sadto anay kabalo na ko sina. May ideya na ko. Dito kuno sa Mars ka panago ni, may buho to nga to mga astronaut kag alien. Grabe si doktor mo. Silingya si President Donald Trump, kabalo na. Dotayan na siya, matabinas last time sa pagsugid. Galing kay hindi pa gusto, suno sa iyang alien, nga may baluan sang tao, ang ila existence, ari sila sa kaliputan ta. Grabe nga balita ya. Kag siling ya, hindi gustong alien nga magpaibalo nga ang ila existence ari kay basi kon magatuga ini sang mass hysteria o kon pagsala-sala sang tawo. Ti niya way magkunanugid sang primero sa aktibo pa ko kag way ko pambato ning award. Kag ang ginahandom ko nga maangkon nga mga attainment, mga performances nga nahimo niya, mga awards, na kay basi isa do kung tsimpo nga ginplastar ko na nina, salaan ko ako niya nga buang. Action firing line. Grabe si Dr. Isid, ti siling niya, may ginpermahan pa,
kakasugtanan ang Amerika kag ining mga alien. Sinong leader sa mga alien man? Pero abi niyo, ang ambalya nga tiari ginman ni sila, ga-study man about the universe. Ano ay ang itsura sang alien? Ti amo na ang isa sang mga ginpalayag kag no parts and confirmation paagi sa sining isa iyak Israeli nga Anay Space Agency nga si Dr. Haim Shed. Wala tong tabla ang progress ni in the coming days kay sigurado may pag-uswag ni siya nga balita mo. Can you imagine kundi ginakuno-kuno nga may mga UFO galulupan mga unidentified nga flying object. Ti subong in support ini sang claim mo ni Dr. Ished nga mayara gid man sang pila ka mga invaders nagsululod na diri sa aton. Action firing line. Pero ibaloon tanang dugang sining nga detalye kag ma-update in the coming days. Now, party update sa COVID-19, todo depensa naman ang Malacañang paagi kay Secretary Harry Roque. No, ano ang balita? Matapos gati damo ang question sa Malacañang sa Duterte administration nga daw kad bundol sang ginhimo naton nga aksyon no sang gobyerno nga aksyon party COVID nga siling diri sang ginraise nga punto sa Malacañang kay kulang bala sa pag-akto gilayon kung paano i-address. Ini number 1 ang paghatag priority kapin pagid sa pag-set up pagplastar sang mga testing centers. Ang pagpatigayon sang tagsa ka mga LGU paagi sa national government nga mga hospital improve gilayon. Now, ang isa ka basis diri kay sa bilog nga Pilipinas, kundi may private nga mga laboratory centers. Mayara man ang gobyerno, pero tinakita diri nga tuman niya kadamo sang mga yara sa private companies. Nga amo pa ang nag-cater, no? Amo ang nag-cater sang swab testing mismo sa mga COVID possible COVID patient kag ang ginakwaan sa surveillance testing. Action firing line. Obserbar kamo sina nga bisan diri sa aton ang City Government of Bacolod nagpain sang 20 million pesos gin-allocate ginbulig sa Corazon Locsin Montelimano Memorial Regional Hospital patukod dira sang laboratory sang biolab. Tisang primero, perting kalipay tayo salamat. Bangod sining biolaboratory nga tukuron sa Corazon Locsin, hindi na kita mabudlayan, magalapadala sa Iloilo. Dumduman mo sang primero nga pagsulod sang kaso sang COVID-19 aksyonan nga Iloilo pagtagapadala, ang baklag perti kalawig, tag asos, pila kasi gawang iban nga nagagwa ang result. Action firing line. Di may punto man ang nag-question sini sa national government, sining lating nga sa national, ginahambal nga priority naton sang Duterte administration ang parti sa COVID nga ang mga testing center nga gingastuhan sang gobyerno ay jutay ang testing kumparar sa mga private nga mga company o private nga nagpatukod sini. Action firing Ako line. naangot kang natalupangdan tuod, no? Nga kita nagasto man ng city government, nagpain kita 20 million pesos for Corazon Locsin, yet ang aton bisan sa surveillance testing, ginapadala ta pa sa Cebu. Action firing Ang line. reason masami kay ti hindi ang why naga-match ang testing kit sa ginagamit diri sang biolab, kundi tinunto kita no hindi mag-match. Kamo ara sa gobyerno datan isang primero pala papadala di sing testing kit kaya gina-press release man agani nga mo niyo may testing kits ting available tipo igukwentaon sa private iya dito sa Cebu ang mamatch kag makapi makuhaan sang gusto nga result. Action firing line. Kita mo na yawan depensa si Secretary Harry Roque mo. Pampalya India, ang gobyerno nagahimo sa insakto di. Although nga tisubong minyo nagtahaw gid man nagnubo ang record sa cases ng COVID-19, yet, kumayara palpakin man, at yung nag-iipoy-ipoy yung DOH Secretary, tay, nga bisan ka namo na siyang nag-question ka nagapalin sa iya, gapabungo lang. Action firing line. Siling sang DOH Secretary, siling nga bala, kamuda,
kag nangagwa ang balita nga may ambisyon pa nga ma-interest politika by 2022. Action Si firing line. Secretary Doki, no, tilantawon tana. So para muna ang pila ka mga balita subong sa national, no? Diri sa lokal karon balikan naton ang mga detalye na sa mga balita, pero unahon ta kung available na si Director Jovian Ingeniero sang sang DILG. Kaya tanan na lang halos kay LGO sa Negros and Bacolod are requesting for the suspension of LSI arrival. Tinano ang butang balon sina. Kung ikaw nga LSI nga dugay ka na stranded sa ibang nga malugar, amo lang ni taning tiyempo nga makapauli ka diri sa aton sa probinsya, diri sa syudad sa Bacolod, makaupo ng pamilya mo, pero kung i-approve ni sa National IETF, kundi balda, hindi ka kapauli kag makaupod sa pamilya mo sa adlaw sang Pasko sa tion sang Pasko kag pagsaulog sang bagong tuig. Action firing line. Tanong gwa mo abisi na didto kay no standby ka lang anay sa lugar nga didto ka nagatrabaho mo na gani nga ti ang balita iya subong sa OFW wa man niya moratorium, at least okay sa OFW kag ti kabalo ka naman nga ang OFW subong dugin pabayaan lang. In fact duwa na gani update kon parte balita OFW kay duwa naman niya ginaasikaso, wa niya ang uwa nagasapak sa arrival sang sining mga OFW. Isa pa gid bala kita niyo kundi ang OFW once nga may RT-PCR test from national, pag-abot nila to sa national, katingalahan kugid bala nga kung pag-abot diriya sa aton diretso puli na malang sa balay nila. Pero ining mga ilisay ho, makaluluoy si ilaya kayong ibandi once nga way pa magabot ang ila sining nga resulta sa RT-PCR test, ti way gid kung i-swab test sila, dira sila na sa mga quarantine centers ipamutang. Action firing line. Siling ko gani, nga ano yung kinalain sa OFW kag sa mga residente man di sa atong lugar, kay pariho malang ni sila nga taga Bacolod kag taga Negros, o nga binga mo ginang sitwasyon, nga ano ginang kinalain sila, kay parihos malang ni sila nga luyag magpauli sila tagsa ka mga pamilya. Action firing line. Sa primero to, bisan sa primero ang pagtatap sila may kinatuhay gid. Although ating OFW mga kuan sila mo mga baganihan, no, ngati nagabulig para sa ekonomiya sampung sudda pagi man sa contribution, pero kung akomodasyon singuna ti kita mo ginauna gisla gani mo. O ginauna sila kay parang at least ang ila sining akomodasyon ang gobyerno nagagasto. Very good man kay dapat kinlang ni nga ining mga bag-o naton nga mga baganihan pagi sa mga pag-contribute sa pagpangayaw sa iba na pungsod, pagpadala diri sa kontribusyon nila ginakuan sa gobyerno kundi makabulig. Action firing line. Isa ina no sang nga bagay galing kay alang-alang pa si direktor, may meeting pa siya. Actually naka-text sanay kami kay ina ang abal niya kung hindi pa siya mag-Zoom meeting kuno okay lang, just call lang. Galing kay may meeting siya. Anyway, sige lang i-try naton siya buwasa para ma-update tayo ni ang parte sa mga LGUs nga nag-request sa nasiling ko na. Kaya balikan ko lang na, very important ni. May ibang raan nga nagapaabot nga gusto nila makapauli man sa kalawig na sang tsimpo nga nagatiner si ibang mga lugar to. Ay sos, igo nagaulat-ulat nga sining December kundi pa nagnubo ang record sa Bacolod sa cases kang positive kahapon is only 1. May arabag o sining gabi aksunan kung pila ang Bacolod City na record o dito pa nga may request moratorium. Action firing line. Di bambalon mong EOC advisor ta nagligad nga naggadto di sang ang EOC SAR sang Western Visayas siling nga okay na flatten ang curve. Na-flatten ang curve sang cases diri sa Bacolod. Tigaling subong gusto lang sang local government unit nga ma-maintain ang momentum. Nga mo ni gyapon
nga pagsulod sang 2021 at least may ara sang mayo gyapon ka manubo gyapon nga record. Ang importante sini nga pag-celebrate ya. Kundi giman makadayon pa uli ang mailisay naton, hopefully nga ang record ta by 2021 same gihapon nga tuman ka nubo. No, ang result o maguluwa nga resulta kung may ara pa sang gina swab test. Action firing line. Kay kun way na ginman tuod sang ginapatigayon nga contact tracing kag pagkuha pagpa-swab test sang may mga direct contact, meaning ti kun way sang swab test paano ka kakuha bi swab result, manubugin lang ng record mo Action firing line. ti kun lang tawon naton sa latest kalabanan gani lately nga nagkuhaan ni ining mga LSI nga nagpala uli nagligan may 4 may 5 nga nag-positive. So check karon nato na, pero anyway, unahon ko lang si Action Marlon Hinobia o istorya kita na yung party Badyaw while ginaset na pa ang schedule tayo na short while balikan ko lang niya madalag ko ang balita naton kay party Badyaw ni kay Action Marlon Hinobia ang balita sa provincial capital nagginagastuhan pero kabalo ko may nag-positive do nga leader nila sa Sagay kung balang nalakip ni sa mga ipadala o kung papaulion atong taga Sagay City kay tinagligad patong nag-positive ginahulat ang result sa iba na magkaopdanan niya and I presume nga ang contact tracing sadto nagpadayon man atong taga Sagay nagkadto pa to sa iban nga mga areas o lugar mo nagpadulong pa di sa Bacolod nagpa-Victorias pa o Cadiz City ti kadamo sa magin istorya sadto kay naganulo negosyo to ya ang ila leader. Action firing O line. tiyang pamangkot na no ang natabo after sang ila sining contact tracing tiyamo ni sila ang ginpapauli to. O ang iban nga mga halimbawa ang Victorias nga do damo manisang mga Badyaw ni why ni sila yagin kuhaan swab test and test gin papauli. Action firing line. Isa pa lang nagkasektor galing kiti pareho na sa ila bisan diin lang ni sila ya makasaboy mo kapin pa kung nasawaan nila galing ang Negros kumukita nila nga mga Ilonggo mahiligay non kita dire maalwan kita ti isuki nila ang Negros permi nga ginakaduan. Action firing line. Pero naon ko na yung balita Badyaw samtang ginaulat ko ang next naton nga mangin kaupod karon na gabi ang EOC chair na ito nga mapalayag sa press con kay importante man nga baluon ta kay para advisory sa pamilya nga nag-expect bala nga maabot ang ilay mata sa 25 kag sa 31 daw layo stansani kung i-approve sang ang request sa Bacolod nga moratorium diri sa Negros ambot pila ka LGU na gani ang na-approve man ang ilog dalawig-lawig man to. Action firing line. Let's have Action Marlon Hinobia balita sa Kapitolyo Provincial. Capital report. Action Marlon, may gabi please kamin. Action Art, mayong gabi, hindi na matingala nga ito sa mga ka-action dari sa Bacolod kag Negros Occidental nga sa sunod nga adlaw base kung may masiplatan na naman sila nga mga nagapanong nga hindi kay Pispes kundi Badyaw kay Nga paano nga Badyaw sa rin amo ni silang papulion. ato sila sa buong sa ilang lugar na. Atong taga Sagay, Halin sa Sagay kag Victorias kaya ang Sagay kag Victorias Action Art isa lang na sila so far mo nagali Action Art ang lugar diri sa Negros Occidental nga may ara gid sang paghukmong no? Pagtililipon Action Art sang mga Badyaw. Okay. Kay before Action Art ni gin papauli gin pangabay ni ang tagsa ka mga social workers bla sa mga banwa kag syudad nga lantabo nila o saon nila kung may Badyaw sa ila sa ding lugar. Mayara Action Art nga iban jutay lang pero ang pinakadamo amo ni ang Victorias kag Sagay. Okay. Why kita kabalo ko nanong rason kung nga ang amo nang nahuyugan sa mga Badyaw nga tiniran. Okay. Aran na sila sa ila sa nga lugar sa Mindanao.
sakop taran sa Mindanao Action Art Day. Nagligad nga Sabado na sila mo nga gin Ang ibando sa Hulo-Sulo. Ang record action art ni Provincial Incident Management Team Commander Dr. Zeffard Gerhard Kailian. Kasi Kailian action art isa man sang may dako nga papel sa patigayon action art nga mapapahuli ni sila mo. No? 136 din sila tanan. Ay, do ka juta, yaw? 136 halin na sa Sagay kag sa Victorias. Victor, ang Cadiz. Kaya may ara man na mga lalagaw. Amo ni sila guro lang. Ang sa Cadiz, action art, dara man sila puli sa Sagay. Kaya sa Sagay, action art, mayara sila sa ginhimo-himo. Do local community nila. Oo. O sa Victoria City, mayara sila sa ginbutang lang daw tent lang bla. Nagka-camping lang sila ya. Baw. Oo, sa kilid sang Taytay. So, 136 action art, ato na sila, nakaabot na sila kay pinadakadlaw mo, nga papauli ni sila. Sa 136, ang residente sang Zamboanga, 105. Damo yan taga Zamboanga, election art. Okay. 105 bilog. Ang sa Basilan, may taga Basilan na. Basilan. Oo, 24 sila bilog. Okay. Ang sa Sulo, taga Hulo-Sulo, mga 7 na sila bilog. Ay, jutay, ang taga Hulo-Sulo. Oo. Ang sa Sagay City, 32 kabilog action art, may mga edad na, adult na. No? Ang 8, mga kabataan. Pero atong ginpadala action Marlon, part atong kag nalakip to, ang presidente nila nga nag-positive sa COVID? Ginhulat kita action art nga mag-clear sa. Ginpaayo gid siya anay. Ginpaayo sa kay hindi man ta na magupod, hindi man magpuli ang mga grupo niya. Mga grupo niya kundi magpuli kay leader nila ra mo. Oo. Alangan na karon nga leader nila yung pabilin. Sila ya mapulo sila tibos kami ano. Tribal leader action art atong nag-positive. Kagway to siya nagalagaw sa dalan nga nagapangayo kayo. Naganegosyo to siya. Gakumpara to di sa Bacolod gani ho. Ambal ni Kailian hindi magpuli. Kung baga hindi magpuli ang kabataan, kundi magpuli ang abay. So muna ginhulat action art, lakip na ni sa to na to sa puli na sa balaya. Tribal leader ni siya, no? Oo, tribal leader. Pero ato ang leader nila, upod dito yung bilog yung pamilya. Sa iya nagidya. Asawa niya, kabataan niya. Nagpuli na sila. Ano to yung karoon ng member nila nga nakapamana dasang mayara ko na itong siling kapitan to na interview ko. Ang isa sa itong membro sang Badyaw, nakapamana na sang tagadra. Amo na action art ang rason kung nga sa nagapamangkot bla, namo kay na action art nagpadala sa mensahe sa aton. Action mar, sino sila nga nagpuli ng mga badyawari, kita ko rin may badyaws tupad ko. Amo na sila posible action art. Ang may pamilya na gidi. Oo, ang diri na nagidya desidido nga diri na matener sa Negros or sa Bacolod kay ang babae nakapamana, ang lalaki nakapangasawa nga taga diri. Hindi mo na niya mapilit karon kay alangan nga ang taga diri nga ti asawa ko niya. Alangan mo ni papuliong karon to. Mapabilin gina diya sa akon. Pero kabay pa hindi na sila magpasaway nga subong nga tiyempo may pandemic, hindi na magalalagaw hambal ni kailan gani nagpati man sila. Kabalo mag-hambal binadyaw si Dr. Kailian? Hindi sila Ilonggo. Kasi hindi sila Ilonggo ang mga kwan. Kay diri kalibugulok na action Marlon nga kada alawig na balik na di. Di ka kabati sila kay Ilonggo mo. Gatagalog ya gatagalog. Ilonggo do ay kubati. Pukon magkumod-kumod gani isang ila dialect, isang ila hinambalan be. Tanga kita sangin kini di kinsindi. Sa mana sa Sagay, ang sa Victoria Section Arts, 33 kabilog maedad, 23 kabilog ang kabataan. Okay. Sa mana sa pamangkot, hindi na ni why ayhan sang tikang ang ato sila nga gobyerno nga ma-sure bla nga hindi na sila magbalik diri kay man ni problema pabalik-balik mo. Kapila na sa art ka beses nga pinauli deson balik man. Sa una to ginaplitihan man ni sila sa barko. Papuli sa tong regular pa lang why pa pandemic.
Kapilan na sila pasakyon. Oo. Galing kayo, white kabalo, basi pagkadungka ka barko to, masakay naman sa trip pabalik niya. Kung may plite mo lang siya karon, hindi mo na pagpasakyon na be. Why man siyang kasuhan nga nagabawal nga kung badyaw, kung hindi ka pwede ka-travel, di ba? Exactly mo na kinang ni Kailian. Sila niya, hindi na sila pwede mapunggan kay may rights, kag may kinamatarong na sila bilang mga nomad or nomads. Nomads panawag, Action Art sila na nomads of the sea. Sea nomads. Mo man na sila. Ang nomads nga tinaga-Action Art na mo ng tabo or grupo lang nga isang lugar nga ginatinaran lawig. Wa isang ginatinaran kay ti bisan din lang ni sila kalabot mo. O kag ti ang ilas nga pala nga buyan Action Art ara sa Lawod sa kay Baroto, eksperto sa pagdive. Amo na singuna papati ta. Ti guro kinapoy sila eh. Di ba? Kasi una ka bulukay ng blanding book nila sa lumay mo. Ara na sila sa mga pier ga standby. Damo pa sa una guro si Silio, subong way na. Basi gagmay na guro ang Sicilio subong. Ti oo, lando ba 5 bla? Ay 5 gagmay tod mo, Kisuson gagmay. Oo, kag ti ang 5 guro daw hindi naman na sila magsalom sa 5. Sila nga daw. Una pwede pa na. Pigaw ni, gabungol na ta sang sa lumay. Oo. Kung way siya mag-itsa, way kita ni. Maya na Action Art kilala ko nga nangayo bla sobre, nagangayo bla pagdulong sa salakyan. Kintagaan niya isa ka puyo nga singkuhon. Huwain baton. Sugay ka niya. Tuod? Oo. Kundi may kasakang badyaw, gatag sa jeep, may mga sobre mo na. Oo. Te? Kundi may pinutos daw puyo-puyo bla, plastic. Natabuan nga may dala sa coins? Oo. Ang unod singkuhon. Ang singko, may buho pa sa Oo, kay may ara na to, te. Oo. Kulas boron badyaw. Kabalo siya ngayon, hindi man to niya dali-dali, maisip pa siya kung magbakal siya. Way kabalong badyaw, 200 to. 200? Oo. Kung isipon niya itong 5, 200 to. Teo. Bakal mo ito mabaton to ya. Mabaton gani, pero to si mga tiyanggi, to kung binsing 5 na yung bakal mo to, basi kung batunon man, kay kinanglanon man sa mga tiyanggi, tuod mo. Oo, mali isang badyaw, pwede pa ito nila magamit sa karuling. Hindi ka ni pwedeng karuling subong. Amo na kung may baton eh. May baton. Oo. Hindi pwedeng karuling. Te? Di na to ganit. Di na to. Ato sa badyaw ng tagaan, blay siya kapuyo ka. Silyo, hindi. Ato mo na to ginatag. Why na baton mo? Why gin baton? Why gin baton? Di ba siya ba isa na Tiyan mo itong hambal ni Kailian ni Doc Kailian. Ti why tood sang kasuguan kita, nga dumili o nagabawal sila, nga pwede magbalik di. Oo, basta natagan Action Art sang action ang ginapalabot nga reklamo sa mga ka-action ta nga pagdagsa sa mga badyaw sa dalan, no? May sila, may 3 mil pa to sila. 3 mil kada isa? Kada isa, oo. Dako-dako man. 3,000 pesos. May pagkaon ba to? May bayo pa. Free pa ila sa nga transportation. Oo. Yari si PIMT Commander Zebad Kailian. Hindi ko kita mapasalig, hindi sila magbalik next year, no? Generous ang mga taga-Negros, no? So, hindi ko ka-assure, no? Wala kita assurance nga mabalik sila, and then may right to travel muna sila kasi mga nomad sila, no? So, under the Constitution, they have the right to travel. Hindi na sila mapunggan o kung magkatuloy sila for whatever purpose they may intend pa. Moratorium Action Art, sige ko lang niya. Oy, speaking of moratorium, may listing kapag yapon. Din nga ba LGUs gani? Kay ang ilog lang matandaan ko daw lawig-lawig mo. May pending pa, but silingon, way pa sa desisyon ang regional nga interagency task force, way pa maprobahan. Pending pa itong ila sa nga application. Apat Action Art ka mga LGU dire sa Negros Occidental. Ang Kawayan, Calatrava, Manapla, kag Hinubaan. No, amo pa rin kinulat nga approval. Ang naprobahan na ya, iban nga na suat manugtapos na Sagay City, manugtapos na buwas nga adlaw December 10. Okay. Ang moratorium nila sa pagbaton sa LSI niya,
Nag-umpisa sa Sagay November 26 to December 10, boss, last day nila. Ang Ilog, approved naman December 20 to January 3. Ang Lakaluta, December 22 to January 2. Okay. Ang Pontevedra, December 22 to January 5. Kag ang province-wide nga implementation, moratorium, December 24, 25, 31 kag January 1. Ina yan, province-wide na. Province-wide, approved na Approved na iya. So, kung taga-province ka, December 25, Hindi, 24. 24, 25, 25, 41 kag 1. why anay arrival sila? Hindi magbaton. Hindi magbaton. May moratorium and January 1 and 2. Hindi, until January 1 lang ang province-wide. So, from December 24, apat ka adlaw ni sa province-wide. Karan nga banwa kag syudad sa Negros Occidental, way malakit ang makulod. May moratorium, hindi pwede magbaton sa mga LSI, sos. ROF, Returning Overseas Filipinos. Okay. Not Plus, necessarily, pag sila ka ROF, hindi man sila yung mga OFW. Hindi, mga resident sila to, either nag-eskwela ka to, may transaction ka dito, manabla? O kag ang mga migratory sugarcane workers. Damo ta subong nagalalabot tani mo libo na. Alin sa Antique? Antique Aklan Negros Oriental. Damo na Action Art as of December 8, as of kahapon. Ang migratory sugarcane workers nga nagabot diri sa aton 3,136 na kilo. Damo ba? Trabante na tanan sa kampo karga tapas na. Kag ini sila galing kiti pero ni sila ya may kuan na Action Marlon, may nag-hire ni sila kontraktor ang pagtawag bla. Correct. Gamo ni ang kontrata sa ila to nga ngo brownie mo ni mga sinda mo ni kalawigo no. Kontrata ni sila mo. Gin-swab na sila. Yes. O gin-swab na sila. Kag kung hindi sila ang negative, abo na pwede maka-obra. Pero ang positive, i-isolate na paayuhon na. Okay. So 3,136 Action Art bilog na sila. Balikan ta ang okay na to ang province-wide nga moratorium December 24, 25, January December 31 kag January 1. December 31 kag 1. So kung gi-expect ka makapauli ka dito just to attend sa mga sa sining importante kung tani nga celebration, di kaya pwede. May moratorium. Correct Action Art. Kag subong hindi bala magpauli ka, ilisay ka, dapat nga may coordination gyapon. Di ba? May coordination sa province. Sa tagsa ka LGU. Amo na sa art ang ila sa nga sundon gid. LSI subong nga semana Action Art ang pinakadamo. Ang pinakadamo nga nag-abot ng mga LSI sa Negros Occidental December 1 to 8 Action Art isang semana ni sa. Ang LSI 2,443 nagadabot dis Negros Occidental. Damo ba? Ang Returning Overseas Filipinos 628. So 3,071 na tanan. Isa lang kasmana. Timakon mo na. Di gina-quarantine ni sila. Gina-quarantine. Pati ni mga migratory workers ni. Yes. Amo na Action Art ginatindugan gyapon sang provincial government ang protocol nga dapat amo gina hindi pwede makadiretso. Ulis balay. Ya balik kay Elian lauman ta na. Ang amat-amat nga pagdamo pagid hindi ila kay amo ni. Kay ang Cebu Action Art tambal ni Kailian ang airline companies dito sa Cebu nagpadala sa request kay Governor Bong Lacson kung pwede dugangan ila sila biyahe halinto pa po kadsulod. Grabe, kuno mo kay actually damo gid man yung tungod sa stranded pangatuto mo. Nga ang iban gani gusto naman magpauli di. Galing kiti amo na kung may mga moratorium ti mas madelay di sila makapauli gilayon. Wala choice Action Art kay hulaton gini nga magtaho-tahaw ang kaso sa COVID-19 di sa Negros Occidental pero hindi man bot silingon nga punggan na gid Action Art nga magpuli di po kontrolon kag limitahan lang. By the way, kumusta gali ang
sa Mambukal Resort gina-utilize gyapon ni as quarantine center. Yes, kay nagsunod ginambal ni Kailian may ara pa nabilin. May gindulong to gani nagligan nagsunod halin sa Moises Padilla na positive la. So why pa yagabaton subong gyapon? Why pa Dito sa mga local tourist or maglagaw kay magsulod. Inaction Art gen prepare na bilang isolation facility sa mga government officials kag government employees. Okay. Mambukal. Pero ang Ibi Magalona? Ang Ibi Magalona, Action Art, same ban, isolation facility. Oo. Hindi, damo I mean, damo pa na subong sang ara na nga ginakuan? Ara kay kung may gaka-recover, may nagadugang man. So, same man Action Art sa bahin sang Cadiz City, inang healing center, blada. okay. May time nga gajutay, may time man nga gabalik naman namo. Kaya sige man sululod ba, sunod mo? Kag sige magyapon positive, kag kung may positive contact tracing, may positive dugang. No? Ang Kabankalan good news today, 32 Action Art ang recoveries ha. Okay. So mga as of yesterday December 8, 32 0 ang new case. At least ma-zero case ka man lang kung number one ang contact tracing dasig kag makuha gilayon to kung sinong gingkatuan, sinong may direct contact, no kung maswab, at least do amon abla ka dasig. So sa 70 plus nga active cases sa Art sa Kabankalan, nag line of 3 na lang subong. No? Kay 32 ang nag-alalayo na mo. So first time ini nga nag-amani ka na mo sa nag-alalayo. Okay. No? Ang sa area sang Kabankalan. Why na ato kundi nagligad tungin maging pang lockdown may mga department sa City Hall to nga kapin pa city engineers to may napatyan gid gani isa. Oo, kag may nagdugang sa art nga mga government employees nga positive. Di may ginahulat pa kay duwa to kabay ka grupo sa mga empleyado mismo ang sunart gin pa idalon sa mass testing. Okay. Gin ano sila tunga sila sa team A, team B. Kag ang skeletal or skeleton workforce. Skeletal workforce gin baki-baki mga art. Okay. Amo ni nga adlaw, amo ni nga team, dara ka mo sa work from home ka mo. Amo work from home, dasong adlaw ubra man sa City Hall. Ano obra City Hall, amo naman ang work from home. Okay. Kay limit 50% mass gathering. Tigaling muna ang iba ng mga office galing naapektuhan gid no ang ila trabaho since nga work from home. Amo nang plastada action. So mo balita gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action yung action na Marlon Hinubaya una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Salamat kid Action Marlon Hinubaya mga nagapanguna nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Pagbalik ta karon na, more on local kita. No kay check karon tani ang mga update kagin plastar ni Mayor Bing Lunadia. Ang OFW I understand why moratorium. Pero for more updates sina kag road clearing operation, mga barangay kumusta na kamo o napatuman nyo na ang 100% implementation sini since nga ara na kita sa MGCQ starting pa o since December 1. O kung wala kamo yan nagiyo sinitapos gid pag-abot sang tiyempo nga magpatigayo na gani sang assessment ti kalamay no gid no manabat gid kamo nga mga barangay official. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan
gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan.
ng ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag.
sang biton, mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Sapon sa Amerika, checking in and listening sa Aksyon Radio Bacolod, no? Inatamyaw yung tanan nga Aksyon Radio Energy Fans Club. Energy Fans Club ni sila mo. Action firing line. Good evening man, monitor lang kami diri sa Gardenville, mga suki sa Aksyon Radio. Stay safe and God bless. Salin kay Lilia Taton, si Tongboran Tuario, April Banaag Araman, si Michael June Season, Bilin Salaw kag Nida Bilyoti Olarte. Dugangan tanak karon na duga-dugaya. Action firing line. Pero unahon ko anay karon niyang gabi si Councilor Israel Salanga kay tiang nakita ko diri nga do may request man lang ang LSI. Ang OFW ay presume nga daw ay niya moratorium. Tialin sa amo na siling ko gani nga di kon anong kinalain sa ilisay kag OFW ni man kay kung pariyo man lang sila may RT-PCR test, no? Pero ting OFW, subong niya basta may negative result ka na from point of origin mo, alimbawa ito ka sa Manila, tigaw rektama lang sila puli, sila puloyan mo, regard siling ni paring Romy Romo Pasaporte sa kay Ma'am Vanessa. I-check ron na ito na. Online sa firing line. Joining us tonight is Councilor Israel Salanga. Actually, siya ning grabe yung trabaho sa dung tiyempo nga gina-cater pa sang OWA ang mga OFW. Lately, why na? Ambot na si why na grupundo. Councilor, may gabi. May gabi, Action Art. Good evening, Kinuwatag Palamate. Sir, klaruhon ko lang, kundi ang may ara lang yung moratorium request subong ang LSI. No, OFW, why problema, sir? Sige gapon. Yes, Action Art, si LSI nag-ayuan na. Kita ay pagkitayan na kaayo, pero ang initial na plan subong, although hindi siya, wala pa ni Action Art, pali daw ginapamisaran, kung ano lang yung i-propose, nga maayo kita siguro moratorium sa OFW, December 24 and 25 lang, sa New Year lang. Kaya tido ka lang alam, doon ka delikado, doon ka lang alam, kita puli, kaya usually super flight sa OFW, Action Art, gabi, di ba? Yes. Dito ka subo man naguro para sa cruise ang mga airport, sa aton diri nga mga cruise, sa mga cruise sa Manila, nga New Year's Christmas Eve, New Year's Eve ang ato ka sa airport. So paminsan kita subong nga mag-ayo man, appeal man moratorium, pero for Christmas lang Christmas Eve lang and New Year's Eve. Okay. So ina galing proposal pa lang nasubong, ara para sa imo lamesa.
Yes, meaning kung technically wala tayo moratorium. Ongoing ang sweeper flight ay fully isang aton yung OFW. Pero sir, ano na yung status nila sumangman? Since nga automatic direkta ni sila pauli, no, lain sa una, well coordinated, may number pa gani, although late lang nag-aabot. Subong sir, ma-update pa man kung coordination sa imo office, kag sa barangay, ang arrival nila, kada adlaw, pila ang maximum nga number sini nila? Average of 30 OFWs per day ang nag-aabot Action Art. Grabe, kadamo gali. Damo pagyapon, pero amin mo Action Art, ang advantage subong, nakita, naging man lang siguro, unlike sa una, halos ka, sa kadlaw, tag-apat yung flight. So, kung doon masigpot, hindi manggurot lang OFW, juta, naging man lang nabilin, kag may fixed na subong a time, meaning every night, naging lang ng sweeper flight naton, once a day, maximum nyo ng 2 ka flight every day. Kag why kita gyapon fix nga number preparado na kita ang ato nya system in place na nga regardless of the number of OFWs na maabot sa Bacolod, plastado ang ato nya nga sistema, ang ato nya staff and crew ready na ya kag ongoing gid ang ato subong repatriation. Pero ano man ang system, especially ang atro team, sige magyapon ni ang bulig naton, gina-providean magyapon sila service from the airport? Yes. Para sa mga pamilya sa nagapamati subong OFWs, kabalo Action Art, amo na talaga damo gyapon di pamangkot na nagamuno sa akon do kadugay naman na damo gyapon di inquire. Actually ang rason sa Action Art, kasi siyempre may mga gapuli man nga bag-o lang mo. Ato ya ang mga nagpinuli na ya, klaro to ya sila ang aton nya protocol. Pero hindi na niya pwede yung tatanya ya ang sistema update because may mga bago-lang yan pinuli ng mga OFWs mo. So, siyempre, malima ito nila, isang naglatabo ito sa pandemic, yan ang pinuli ng OFW. Okay. So, for the sake of our OFWs, kami nagpuli pa lang, and their families, upon arrival sa NAIA, tandaan nyo, gid, kadto kamo dayon sa OWA Help Desk sa NAIA. Pag kadto nyo kay OWA Help Desk, automatically, libre ang swab, libre ang quarantine ninyo dira until tested negative. Pero klarohon ko, there is a big difference between returning OFWs nga non-OWA member kag OWA member. Ang nasurihan natin subong mga OWA member, meaning worker ni sila. Okay. Kasi may araman niya sa returning overseas Filipino nga turista dito, nakapamana o nakapangasawa dito. So hindi na sila covered sa OWA. So dito na Action Art sa OWA member. Pag-abot sa airport, iswab ka mo, quarantine, libre na siya. After 2 days, usually 2 days lang kita sa average, pag tested ka nga negative, i-schedule ka sweeper flight ni OWA liwat back to Bacolod. Again, libre na siya. Kung mag-positive ka, i-pull out sa hotel mo, talon ka sa DOH nga facility for quarantine. Like 14 days na sa nga quarantine. No? So, dili kita na sa nag-negative. Pag negative mo, i-schedule ka naman ni OWA sa sweeper flight, tanan yung taga Bacolod, Iloilo, Tacloban, isa ka trip, dalonin na sila po sa mga probinsya. Upon arrival sa Bacolod City, Silay Airport, masugat yapon kita. Because hindi na sila allowed na sugaton sa ilang mga family sa airport. Because counter-check natin Action Art ang ilang resulta. Dapat may resulta sila nga negative, dapat OFWs sila, dapat iplito sila sa ilang requirements, i-check na pa ng ilang health condition, and that's the time i-pull out natin sila sa airport going sa ilang mga kabaranggayan. I-endorse natin na sila sa aton yung mga kabaranggayan para ma-monitor sa PHERTZ. Ang sistema Action Art, kita mo, nagapon niya confused. Ang sistema, hindi tanan kapatulog sa ilabalay. That is why may kita sang drop-off point. Ano purpose nila? Kaya tungod meron, yung hindi magpuli sa ilabalay, kaya may mga senior dito, may mga bata dito. So, lain nga quarantine facility ang ilang ginadiritsuhan. So, kinasugat na sila sa ilang pamilya, sabi nga, mapadrop kami sa NGC, o mapadrop kami sa Police Downtown, and then i-endorse sila sa ilang family. As long as negative na sila, gina-allow natin din na siya. Kasi nabit-bit at sila ang home facility, sa quarantine facility Action Art. I see. So, may choice gali sila, pero at least, mayo na, kay may ara gyapon kita record no nga ginauyatan kaya bigoy gani ginapabayaan na lang sila dason daw na alimunaw na lang daw pag-abot sa airport pag gusto na lang sila pinauli hindi gali gyapon may system gali gyapon nga ginapatuman. Yes, ikablo Action Art gina pa comply naton sa ilang 14-day home quarantine. Okay. Take karon tong proyekto sila why ta kabalo sa ginadto to
Meaning, di gina-endorse, ginaslaya, sila yung mga panimalay, sila ang barangay, unless raton kasi ilang family. Tag-tag action art, ang pagsugod natin isip sa home quarantine is upon arrival sa Pilipinas, isa pag naging clear sa national, ginhatag sa national saban na guideline. Ang pagsugod isip sa inyong home quarantine, kung negative na kamo, is upon arrival sa airport sa NAIA, hindi upon arrival sa Bacolod. Meaning, kung naka 3 days ka na or 4 days sa Manila, you only have 10 days remaining para mag-home quarantine ka. I see. Amo na galing isipay sina. Okay. Now, why pa man ka-encounter ka mo nga may araabing nga naggamit sang fake or hindi original, kag hindi authenticated nga mga results sang RT-PCR test? Wala kita sunar tungkol kay may mga seal na sa ilang result. May mga logo na sa ilang resulta. Sabit ka pa lang sa Manila. Kapag ang sunar mo, Councilor, doon nag-fade out ang signal mo, sir? Sa buong action art. Okay na. Okay. Hindi sa pwede ka piki. Ito mo, upon arrival sa NAIA, tulong sila ni uwa mo. Meaning, kung mag-walk-in ka na, gulpe sa NAIA, okay. Hello, sir. Yes, sir. Kagawa kayo sa resulta nga, kag-gulpe ka na nag-present ng result mo, questionable. Because tanan niya OFW, gina-hotel ni uwa mo, upon arrival, until tested negative. Galing kati amo lang ang kinalain sa mga why niya hotel nga accommodation ang uwa. Yeah, why sa hotel accommodation sa province. Okay. Pero sa Manila Action Art, for as long as why pa sa resulta, hotel quarantine ka. I see. Doon mo na lang ugaling, no? Kag ang kinalain sila kay why niya sang repeat test pag-abot ni sa aton basta once nga negative result ka na dito sa Manila. Once nga negative result ka within 72 hours. Meaning, kung nag-abot ka sa Manila, OFW ka, nagpa-swab ka, and then nag-stay ka pa for like 5 days or 4 days, nag-monitor sa aeroplano, hindi ka nasakay. Dahil pag-abot ka rin, question ang tigidyapo namon. Kaya ang validity sa imong swab is only 72 hours. Okay. I see. So may limitation gali na, hindi pwede. Yung asang ligad, adlaw ko pa nag-abot mo, naglapaw, kung naglaps ka na sa 72 hours, amo nagyapon nga result ang gamiton mo? Yes, hindi pwede. Kiti, mali man namin kati sa Manila nga nag-4 days, 5 days ka pa to ya. Kasi ang resulta mo in 2 days time, gagawin in 2 days, nagawa siya eh. Okay. Pero kumusta sa mo, sir? So far, ang Bacolod City, siningan December, why man nag-increase ang influx o ang kadamuon sa ila travel compare last month? Wala action art. Why pa so far sa FW I don't know sa LSI. Pero sa FW kablong action art naman na biyo. Fixed ba ang mga schedules ng flight ni international eh. Meaning, expect nga December, sa December na magapuli. Hindi. Kaya tungod ang international flight, di fixed ang schedule. Hindi pala nga tungod nag-Christmas, naging Christmas, hindi. So, average lang kita po na during OFW. I see. At least amo nagali ang sistema, no? So, anyway, sa noon yun ni sir, sa imo pa ni mahalin ang proposal asking for moratorium on December 24 and 25 or sa EOC ni mga liwat appeal, no? Dito sa natungdan nga kuha naton sa IETF. Nautod siya? Alas 8:16, Councilor? Yes, sir. Sining ko, sir, anong matabo sini kundi sa imo plano blang mag-request ng moratorium? Saan ni siya, sir, kag ikaw ni maobra, may initiate sini through through EOC ni matabo? Yes. Okay. Sir, nagkakautod ang signal niya. Sige, i-check mo what kay daw fade out ang signal ni Councilor Ising. No, may plano magali pero ti daw pareho sa province tumla nga from December 24, 25, do 4 days man ang gawa niya. Tilang tawon ta niya kung nano ini matabo. Sir, sorry, ginauto ng linya ta. I was saying... Klaro ko, Action Art. Subong klaro ko na. I was saying kay nasiling ko saan ni sir, kag ikaw ni ma-initiate sang communication requesting for moratorium or EOC naman ang maubrasin eh? Okay.
Bali, bilang chairman sang Atro Action Art, ako na sa ang mahatag recommendation sa EOC kay Mayor. And then, si EOC, amo na sa ang malabi sa Region 6 naman niyang IITF, sa regional nato niya IITF, kung i-approve or disapprove ang ato niya request. I see. Sige. So, keep us posted kung anong matabo sini. Councilor, salamat ki sa time. Good night. God give safe sa imo. Salamat man sa inyo, Action Art. Migad. Salamat, Kid. Salamat, Kid. Action firing line. So may araman proposal for OFW, no, pero ina siya i-recommend pa ni Atro Committee Chair or Action Team on Returning OFW, Councilor Israel Salanga, no. So depende ina kung ini madayon may ara pa man 9 pa malang subong, may lawig-lawig pa nga tiyempo, no, parang at least matigayon bala ini, no, ang paunta temporaryo sa biyahe sang mga OFW. Action firing line. Ang laom kuya gani ini mga OFW ga ginakuan na lang nimo, ginapagustuhan na lang blasla. Now nga pag-abot sa airport, why na ya checking, gali kay sige gali gyapon ang ginahimo sang opisina ni Councilor Ising Salanga, Israel Salanga, nga nag-check dito, ginalantaw pa ang ila mga records, mga medical records, to make sure nga ini sila nagasunod. May ara sang insaktong mga medical report abing nga bit-bit, especially ang RT-PCR test. Action firing line. Amo nang bantayan ta kay kung i-approve ini, kung ma-proseso ini in a short period of time, within this week. So, puli maktuan man gilayon para hindi mabitin bala ining ang problema galing kung nag-travel ka from abroad, gaway kaya kabalo nga may moratorium, no? Dason kay ngagaw ka, expecting nga makapauli ka rekta sa imo lugar, no? Dason pag-abot mo sa airport, di ba, ang balon ka, hindi ka pwede ka pulis bakulod, may moratorium to. Oh, imbis makabalo bakasyon ka nga OFW, dito ka matiner sa area sang airport, baw kaluluoy man. Action firing line. Ang sa LSI tilang tamon niya ha, why pa man ni approval, pero at the end of the day, amo gini, no, ang ginabantayan ta, kaluluoy man ni siyang mga LSI nga hindi makaupod ang ila pamilya, pero to protect man, kang ma-maintain ang momentum sa aton sini nga mga lugar, na nga adyutay ang record naton nga naga-positive sa COVID-19, hopefully masigi-sige. Ni amo lang maning ginalauman ta Ako ga-expect ko nga base pa man lang by January pagsurod sang 2021 kung tani wala na sang additional cases nga ma-record para sa Metro Bacolod. Action firing line. Not only Bacolod, kundi including Negros Occidental. Action firing line. Alas 8:20, Action Radio Philippine Standard Time. Oh, by the way, sa mga mahilig sa basketball, daog na. No? Ang Ginebra, champion na sa ilas ni Bubble PBA game na kuan gid. Ang iba ng players, sabi si Ray Parks kag si Castro, ay gid, no? Nakampang. Action firing line. Amo na sa mahilig ya sa PBA kang nagamonitor karon sa aton Y Television dira amo na ang result. Alas 8:21. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagliga
akon nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat.
radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansay anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton,
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Maayong gabi drag kay Sir John Joel Sabay Batos-Batusan ng Hipi Sambago City PNP and the rest of Bago City Police Office, no, kay Cesar Lanaria, kay paring Chupoy Magbanwas sa Macau, China, may gabi. Action firing line. Hindi ka man kabakasyon pa rin siling nga December. Erlinda Soriano, gamonitor man. O Nonoy Noisky, JR, no, ang Amon Junior, gamonitor man, salamat. Si George Gargasiran, siling nga, good evening, Aksonar, time ako lang sa PLDT, kay 1 week na kadagabi, wala may connection, uy, nanon tabo. Action firing line. Sakto bayad ko pero ila serbisyo ang bot lamang online class ka, bata ko utod-utod man ang klase niya ay itarungan nyo na, no? Hindi na mayo magamuna. Ni WT Olarte, Ima Yanson, Rima Ricano Haliasgo, sa Kaiser Batos-Batusan may gabi dila sa kag sa mga team mo. Robinson Nilios, si Ma'am Ginoy, si Sir, hindi mo na magpuli ko, no? Sila ni ako maldita, niya kikabudlay. Robinson Nilios, good evening, Aksonart, ang badyaw, libre plete, pero ROF, hindi ka dali-dali kapuli. Unfair raw. Galing badyaw, ni upiliton mo, hindi kini magplete. Yan mo, gawagtas ka ni ang tao, di kay malibot sila yung bisan may pandemic. Yan kayo pa sila. Kuhiton ka pa nila kung di ka magatag. Action firing line. Martin Aliling sa Imos Cavite siya, Ibon Boister ni sa Germany siya. Gamonitor. Donald Malaga. No? Donald Malaga. Si Jonito Gapamati Subong, halong gid, halong kaman. Flor de Lisa Barilo, Jeneline Banduha, Zet Alunan, o si ako maldita mo ni nagambal, hindi siya magpuli. O si Imbong Diocampo sa Maaw, gamonitor man, si Rofi Libran Araman, Marie Asop, Tersi Baterna, Jocelyn Arisibita Ulak, Jose Mongcal Torilla sa Binalbagan, monitor lang sila. Action firing line. Rene Baruelo Cardoso, Nonoy Elmer, Eric Mayo, Omoyko, gamonitor siya, niya Aksonart, wala na yung ginatagaan mayong serbisyong OFW. Magpauli sa Pilipinas, kaya wala sila dala pastillas ang Pinoy OFW. May gabi monitor from Barangay Pandanon, DSB. Giselle Franco, George Gargasiran, Moro Ami na sila, sang una ang mga badyaw. Nenpa Magallanes, Alma Agravante sa Bater, AD Villacampa Senior. Ang iban karon naman dugay-dugaya. Kay unahon ko na yung report gikan sa Bacolod City Hall. Action Radio City Hall report.
Sa mga detalye na sang report with Action, Dale Salazar. Action Dale, may gabi, please come in. Action Mark, gin-announce ni City Administrator M. Ang, kag-executive director sang Bacolod EOC, nga wala sang COVID-19 deaths nga na-record diri sa mga syudad sa Bacolod. Humalin December 1 na tubtub subong adlaw December 9 2020 Action Art, no? So ini ang maayong development nga gin-announce ang City Administrator sa press conference subong nga hapon Action Art, no? Ginpahayag diri sang City Administrator nga ang isa ka COVID-19 case di amo siya na-record kahapon nga daw, kag subong may additional nga 8 kabag-ong cases ang syudad sa Bacolod. Pero kung pamalo naton si Dr. Chris Sorongo, no, sang Deputy for Medical sa Bacolod EOC, controlled Action Art ang ining mga kaso nga na-record diri sa may syudad sang Bacolod. Ginpahayag man sang City Administrator Action Art nga na-record man ang pinakanubo nga hospital care utilization rate diri sa Bacolod nga karon yara sa 28%. Magamba ka critical care utilization. Amo ni siya ang percentage sa mga COVID-19 beds nga gina-utilize sa pitutanan ka mga hospital sa Bacolod City. Anom ang private kag isa ang government nga hospital Action Art nga sadto, no, mga bulan sang September, August ang mga COVID-19 patient yawan pangita kundiin nga hospital makapa-admit, pero subong sa December nagdubo-nubo ini sa 28%. Amo ni siyang lowest sa suno kay M.Ang nga na-record humalin sang bulan sang July Action Art. Pisa sa sining development, padayon man nga nagapangabay si ang hindi magkumpiyansa, mag-ehersisyo kag sundon sa gihapon ang minimum health standard para malikawan ang post-holiday surge sang COVID-19 cases. Gin-announce man ni Mayor Bing ang recovery rate sa Bacolod Action Art nagsaka man sa 94%, no? So amo ni siya ang mga development karon sa COVID-19 cases diri sa may syudad sa Bacolod. Sa karon yara sa 32 ka mga barangay ang ginakabig nga COVID-19 free. Kasunod sa 14 kadlaw, pero suno kay na kay Dr. Sorongon, gina-expect pa nila nga may 3 o kon 4 pa ka mga barangay sa masunod nga mga inadlaw nga mag-graduate one Action Art, no, nga within 14 days wala sang ma-record nga COVID-19 positive. Last time, nagsugot na mga BPO company nga hindi mag-conduct sang face-to-face Christmas party. Susunod diri sa City Administrator ang ikaduha diri nga sector or aning mga mall manager, no, nagsugot man nga wala man sila sang face-to-face nga Christmas party Action Art, no. So amo ni ang ikaduha nga sektor abing nga mag-comply, no, sa ginapatuman nga mga regulation sang syudad nga kung mahimo ti virtual Christmas party kita mga Action Art para malikawan ang social contact kaganing ang paghalubilo sa iba nga tawo. Pamatan naton si City Administrator M.Ang. Today, the DOH reported just 1 new case. This is the lowest so far. In addition to that, during our session at the EOC this morning, our one hospital command center head, Dr. Claire Capiral, reported also a very low hospital utilization rate at below 30%. I think only 26% for today. Which is very encouraging, and that means that only very few people are sick of COVID or are exhibiting symptoms of COVID-19 right now. But that doesn't mean that we can be complacent. Our campaign really is for us to continue to be vigilant and to continue to exercise and observe the minimum health protocols. Action Art na matihan si Bacolod City Administrator M.Ang. Ang syudad nagpadala sang sulat sa Regional IATF nga nagapangabay ngay implementing moratorium sa mga locally stranded individuals sa LSI humalin December 21, 2020 to January 3, 2021 na Action Art, no? So isa ini sa mga gin-announce ni Dr. Chris Sorongo na Action Art. Kaya ang purpose diri is una, ma-rehabilitate ang mga facilities sa Bacolod City. Kaya kadua ti mahatagan man Action Art sang TO ng mga healthcare workers naton para makapahuway kag makapreparar naman sa 2021. So sunod diri
kay Dr. Rongo lang ila sining announcement nga ginpagwa para ini sa mga LSI nga makapreparar na bala no kag mapreparar man ang ila sining in kaso magbiyahe sila diri sa mga syudad sa Bacolod. So dapat before sang December 21 in kaso na aprobahan sang Regional IATF Action Art kay subject man ini sa approval. Pero ang Malimere Bing na istorya niya no si DOH Regional Director Convocar nga sunod siya tayong DOH Region 6 i-endorse man sa RIATF ang pangabay or appeal sa Bacolod City nga moratorium sang pila ka adlaw tubtob January 3, 2020 sa tion nga maprobahan tiya mo na siyang effect wala sa mga LSI na magainabot diri sa mga syudad sang Bacolod Action Art. Actually ambal ni Mayor Bing si DILG Regional Director Ingeniero so siya positibo man no ang pagbato na siya kaya ang Mayor Bing ang iban gani nga mga LGUs ginapaboran ti ang Bacolod daw mo na ang iyang sining nga tunog. So positive ang mga opisyal sa Bacolod City nga aprobahan ang moratorium nga ginapangabay para makapabuhay healthcare workers kag maka-rehabilitate sang mga facility diri sa mga syudad. Pamatay na ton si Dr. Actually, Sondale buwas to nag-okay na to siya kay supposedly siya gabi si Director Ingeniero to nag-okay siya earlier. Galing kay may nag-drive ba siya may meeting si Agli. Usual Action Art ka mag-approve ang RITF may mga resolution na sila nga ginapagawa nga permato sang sining nga mga chairman sang RITF, Regional Task Force on COVID-19 kag pila pa ka mga opisyal. Ang pamatay na ton si Dr. Chris Rongon ang Deputy for Medical sa Bacolod EOC. That we have requested the Regional Interagency Task Force a moratorium for the arriving LSIs covering the period of December 21 to January 3. So this is already been submitted to the RIATF for approval, and we're waiting approval either if not today, tomorrow. So at least in advance, we're informing our incoming LSIs that you have to plan your trips in advance, because once this moratorium is approved, then nobody will be received as an LSI starting December 21 to January 3 for that matter. The reason for this is that we also have to rehabilitate our facilities. We also have to provide time for our healthcare workers to to rejuvenate and to rest, so that we will be preparing ourselves for 2021 and thereafter. Action Art si Dr. Chris Rongon ang Deputy for Medical sang Bacolod EOC. Kung magsuksok sa sang face mask dos Jingo Estrada no? Pero namin yung Action Art mag-explain kay Dr. Rongon kay gani man kag nami siya kitawgan mo siya gasabat siya. Correct, Action Art. Nagasabat ni si Dr. Chris, wala ni siya problema kung may mga inquiry ka kag very transparent Action Art nga membro sang Bacolod EOC. So kaina sa press con gin-announce man ni City Administrator M. Ang nga may ara sila sang propose nga executive order nga na-draft na Action Art. Angot ini sa mga local stranded individual nga kung magpuli diri sa mga syudad dapat may ara sila sang negative nga RT-PCR test result 72 hours antes ang ila sining biyahe Action Art no. So from point of origin dapat may negative ka na nga RT-PCR test result kung magpuli ka diri sa mga syudad sa Bacolod. Pag-abot mo sa airport suno kay City Administrator M. Ang plano is wala na sang facility quarantine, wala naman sang swab test Action Art kundi pwede na makadiretso sa balay kag ipaydalom sa home quarantine nga ginatawag Action Art. Ang tikang sang Bacolod EOC or ang ining plano ang base man sa datos nga ila sining nakita no nga ang single digit nga mga cases diri sa Bacolod City kung hindi LSI Action Art mga apoy no. So amo ni siya ang rason kung nag-propose ang Bacolod EOC nga panahimo pa lang ini mga LSI from the point of origin dapat may negative na nga RT-PCR test result. Sa karon hindi pa siya ma-implement Action Art no kay wala pa man sang formal nga executive order halin kay Mayor Bing Lunardia kundi subject pa ini suno kay M.Ang sa review no sa Bacolod City Legal Office antes man nga i-forward sa tratapan ni Mayor Bing Leonardia. Balikan naton si City Administrator M.Ang. We would like to require all returning residents to present a negative RT-PCR test which was taken during the last 72 hours before meaning it will be the passenger must be tested at the point of origin before they will be allowed to enter Bacolod City.
The reason for that is that way we are sure that we do not let in people who are positive for COVID-19. We have noted that, for example, although for the whole month of December, from December 1 up to today, we've had most often only one-digit number of cases per day, but a number of them are LSIs and APORs, surprisingly. So, in short, kung wala LSI, kung wala sang APOR nga nag-positive, mas nubo pagig kaayo ang aton nga cases supposedly. And that means that the spread of the virus is under control in Bacolod. Only that we still allow our citizens to come back, our residents from Bacolod who are from other places, we allow them to come back. We swab them upon arrival and quarantine them until magwa ang ilang negative result. Kung mag-positive, diretso sila sa isolation facility. But for now, amo nang aton nga procedure. But may nakita kami nga isa ka pamaagi, isa ka way, or isa ka mode of still accepting our returning residents nga it would be more efficient for us kag malimit pagid ang spread of virus. Kaya meaning, kung ang pasahero or ang aton returning resident, positive siya at the time naging test na siya pag-abot niya that means, paghalin niya pa lang na to sa origin, mayroon na siya nga daan infection. And, base may na siya na contaminate man dito sa iyang point of origin. National portion sang did lamang sa palayag diri ni City Administrator Ang regarding sang sini nga plano. Si Iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, si Mayor Bing Leonardia nagapabor action art nga mayara sang pagbaligya sang palupok sa likod sang Pope John Paul II Tower, no? Kag pagbaligya man sa mga displaced vendors dira sa may sidewalk sang Bacolod City Public Plaza. So isay ni kaina sa mga opinion kag komento man, no, sang alkalde sang syudad matapos nga ang pagbaligya sang palupok kag dira man sa sidewalk nagapangabay action art ning mga displaced vendors kag mga magagmay nga negosyante na kung mahimo ti ialaw sila nga magnegosyo karon nga holiday season. So sunod diri kay Mayor Bing ang syudad yan nagapreparar nga tugutan ining pagbaligya sang palupok basta masunod gid lamang ang mga regulation kag mga health protocol action. Pero for ang National IATF magpagwa sang formal nga mando o order nga bawal ang pagbaligya sang palupok. Sunod kay Mayor Bing ti masunod kag mag-comply ang LGU in kaso por kaso nga mayara sang mando from the National IATF Action Art, no? Duwa diri ka mga rason ang nakitaan sa alkalde siya sining pagpabor. Una, bangod sa Christmas season kag ikaduwa para hindi man matam-an Action Art ang ining mga magagmay nga negosyante sa epekto sang COVID-19 pandemic. Sunod siya ti dira sa area sang plaza, sunod siya ti hindi man pwede makabaligya dira sa may downtown bangod man sa circular memorandum circular sang DILG against sa may legal structure kundi dira sa plaza Action Art ti base pwede pa man lang sunod siya kung pwede. Kag sunod siya ti ang pangabay sang simbahan nga ialaw mo sila nga utilize dirang portion sang Dalan Rizal sa area man sang Bacolod Public Plaza. Pamatayan natin si Mayor Bing Leonardia. We were inclined to allow that under specific limitations and strict rules and regulations. With that, naanda na nga kada tuig sa reclamation ng utang. So, para sa amon, as experience in the past, na-regulate man. Pero if IATF says nga hindi na pwede, we'll follow that. We will implement that. I had given instructions to Executive Assistant Ernie Pineda to accommodate the vendors to occupy the sidewalks in the plaza ng pakilid nila under certain regulations likewise. And at the same time, ang simbahan, may I just emphasize this, nagapangabay na nga usaron nila ang tubangan nga portion sa plaza nga gatubang sa simbahan because ila na ang propiedad. Technically, claim na sila nga ila na yung propiedad. So there should be, in effect, what they're saying is that they're entitled to that. Now, I understand this was brought to the City Council today and I have no feedback yet. National
Art, si Mayor Bing, Leonardo Diaz, kay nagpapasal din sa City Council pero wala pa sang feedback si Mayor Bing. So ano ang naging tikang sang konseho, no? Kay hindi ko doon rin, pero maninila ko no sa IOC naman. Di most likely, maaprubahan ni siya Action Art mo since si Mayor Bing, ang sining stand or tunog ya, nagapabor siya nga ialaw para at least hindi man matamaan ang mga displays vendors sining epekto, no, sang COVID-19 pandemic, kag para man sa spirito sang Pasko Action Art as long as ang mga health protocol is ma-implement kag magsunod ang mga negosyante. May nag-request ka ni Daisy nga, basi may time si Axondale, pwede niya ma-explain na sa YouTube channel? Ay, kalain. Kung ano ang advantage o disadvantage ng firecrackers? Ay, kalain. Kung ito request niyo? Kalain, sige, noted. Noted. Oo, kasi nila, what if kung lain na lang? No, instead, kung palupok, pagkaon na lang, abe. Mas mayo para at least mayo, no? Mayo, geda. Kaya kung mo virtual ang mga Christmas party, virtual ang mga celebration, virtual man ang palupok eh. Correct, Action Art. Pwede mo lang naguro nga mabutang ka widescreen, and then butang mo loudspeaker, nga nagalinupok, may kuan bla, may ara sang fireworks display. Oh, emoji, pwede na gani. Ang ano? Mga emoji na bala. Ang mga graphics sa bala Action Art sa social media, nga kapipis. Mula sa bugang uso Action Art mo, te. Grabe. Demand kinagid, supong demand kinagid nila. Gamonitor man sa imo siling ni Romo Pasaporte, si Jamie Candelario, retired CIDG Master Sergeant. Bao kilala yung Axondale explains. Sige, by the way, kayo na ate ang mato kay National Art again turnover man sa SSD Bacolod kay ni Mayor Bing at ang mga tricycad kag food cart kayo na para sa mga beneficiaries ng livelihood program sang DSSD Bacolod. Mga 146 ang beneficiary pero kayo na first batch pa lang to. As December 11, i-distribute ang second batch sining food cart kag libre nga tricycad Action Art, no? Kay ginto nga para ma-implement man ang social distancing. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Maayong gabi man kay Dory Malones Ilovera, Marivic Sequelan Alag, si Sir Jesse, Bro Jesse Diquilato, ang Bureau of Fire Protection Head, Sang Moises Padilla, Engineer Noel Olia, Cesar Lanaria. Thank you for listening. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo na Sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros Sanon, inyong
pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa Firing line. Why na that tempo may gabi dara kay Casa Arthur Siguenza nga monitor karon nga gabi. Amo man kay bro kano oreta sa Moises Padilla, niya amon man wabod lagid kay indi ka makatransaksyon sa other places kung may official business more than a day. If you are a resident of our town, if you wish to go Bacolod or any high-risk areas in Negros Province, you have to go back within 24 hours or else you will be quarantined for 14 days. Ay, kalay. Action Firing Line. Why at the time, there is aton sining pagpangalagad sa Miyerkules nga presentation sa Action Firing Line sa ngalan ni Action Brian Moden. Ako naman Action Art Tayhupon. Thank you for joining the show. Una sa balita,
Una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio!